sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental
si Aksyon Fred Salangka. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of BYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, BYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for... Sabi na mga ka-aksyon, kantuan tanay mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Sunahon tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Ini may kang tanan sa Hepes ang Police Station 6. Liwat nga nagpaandam sa mga nagpabulang iligal nga untato ng pagpanahor sa mga purok kag kabaranggayan nga iya nasakupan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Police Balita. Sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eric. Aksyon Rex, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Liwat nga napaandam si Police Major Leo Estopa, hepe sa Police Station number 6 sa mga nagahampang sang pabulang o kon iligal nga palusok sa mga purok nga dapat untatan nila bangod hindi man maguntat ang kapulisan sa pagpanakop. Ulihing nadakpan Aksyon Rex ang 5 ka persona sa Barangay Takuling, Espinos Village 2 nga nagapahampang sang iligal nga pabulang nga sa diin kahapon nga daw gipasakaan sila sang kaso sa paglapas sang Presidential Decree 499 ang illegal cockfighting. Sunod sa kay Police Major Leo Estopa, hepe sa Police Station number 6 Action Rex, anuman nga sahi sa illegal nga pahampang, ilabi na ang pabulang, hindi maguntat ang ilas ni kampanya. Dala ang panugyan ni Estopa nga dapat o tatanan nila bangod kadaragko sa mga penalidad nga ginapatong bilang piyansa sa sinuman madakpan illegal nga panahor. Kita ganing patigayon man kita sang operation against illegal cockfighting. Amo ang PD 449 amo na naka-file nga kita sang nakaigo nga kaso ni batok sa 5 na nadakpan naton last Sunday. Amo ni ang warning lang naton generic nga hugot Japon ang kampanya sang PNP sa pagpatuman sa mga layi naton especially sa mga gambling. Amo ni ang pagpalusok bala generic pagpabulang. With regards to that, padayon kita yung Japon nga monitor kag coordinate ni sa mga barangay na inadumilian sila sa pagbulang-bulang. May harapan na actioneric na may mga recognized or authorized man ng mga gaming nga with regard sa pagbulang gani actioneric. Dara na sila dapat hindi na sila mag-engage ni sa illegal nga pagbulang. Kay dara man nga gasugod basi ma-intake kita kag mabulik kita sa balay amo na bala nga palayo lang basi ma-intake man natin nga pamilya. Siguro magsunod na lang kita sa mga protocol kag salayin naton actioneric. Dako sir ang ilang nga penalty no kung madakpan sila nga nagahampang illegal gambling sir no? Madako ni ilang penalty kung mag-avail man sila sang ilang bail. May ari man nga multa depende man sa court kunwari kung pila ni ang na-fine sila. Halimbawa sir sa pabulang mga pila ang piyansa sina sir? Last time may ari di nga nadakpan man sa amon nga 15 ka bilog nagpiyansa sila more or less mga 30,000 ang napiyansa kada isa. Ang mga nagampang sir sa mga baraha niya mga hantog ni mga pila gini sir ang mga penalty naman nila sir? Bali sa baraha tumbo antog mo na siya ang violation sang PD 1602 mataas na siya ang iyang penalidad kay tungod man din increase na siya actionary kag ang piyansa depende man sa court kung pila ang iyang itugyan actionary. Sir, again ang imong warning sa mga utod naton nga nagasikreto lang nagapampang lusok o kon bulang sir? Yes, actionary kami nga gapangabay sila despite nga may pandemic kabay patanik nga untatan naton ang pagtilipon or ang pag-engage sa illegal gambling labi na gid ang pabulang or palusok bala sa mga areas naton. Damo ga feed man sa aton information amo na gina-aksyonan man naton salamat man kami actionary. Action Rex, si Police Major Leo Estupa, hepe sa Police Station number 6 sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report ginadulong sa sa kalawan sang Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno sang moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap.
Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pagpamati kay Inday Jinky Dialagdon. Mayong agagid Inday Jinky ag gatamyaw sa kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa M. Mayo, kay Noel Amar, kag Alex Montesa, kag kay Sir Mr. Milili Oligo, no? Salamat gid from Jinky Dialagdon. Kay Marlin Osal mayong agagid, no? Good morning halin sa Kuwait, no? Kay Marlin Osal and Mr. Milili Oligo, gapasalamat lang kay Inday Jinky sa greetings mo sa akon, no? Mr. Milili Oligo, no? Dira sa area sang Barangay Tangob. Delia Liabe may lang pagpamati dira sa Charito Heights, Barangay Granada, no? Si Delia Liabe. And Jocelyn Libon Dispoho, good morning lang kag kay paman pa ni palagas pa ni Jinky, Dialagdon kag sa kay mama niya kag papa niya Joe kag Lolita sang Barangay Pandanon DSB, kag sa mga kids kag apo ko si Aljon Apil, AG Andrea kag Austin James, ara man gawatch, good morning lang, no? Sige, ayos. May nga Sir Mr. Milili Oligo, good morning lang, no? July Derla Celestial Hongko Texmana, no? Good morning. Aksyon Radio watching from London, UK. More power sa inyong programa. God bless all, mabuhay. Thank you so much sa July Derla Celestial Hongko Texmana. Sa kay Warren Ortez, may lang pagpamati Warren, and Rina, may lang pagpamati, no? Dara sa isyo Kawayan, aga pagpamati na. Ako nanay gamay kag si Bordig. Ayos, salamat gid Inday Rina. Sa kay Leonard Pikok Barkuma, good morning lang Leonard Pikok Barkuma, good morning lang, no? Kay Corey Bidaha, watching from Kuwait nisa. Sige. Art Tandoy, may lang pagpamati dra sa Central Maaw. Sa kay Art Tandoy, kay Martin Aliling, good morning lang. And sa kay Aida Alunan, good morning lang. Aida Alunan. Vanessa M. Mayo, good morning madam. Vanessa M. Mayo, thank you gid, no? From Rochester, Minnesota, no? Hello to my buddies Noel Amar, Jinky Dialagdon, and Alex Montesa, Mr. Milili Oligo. Thank you so much, gid. Si Mr. Milili Oligo coffee sa MM's Body Cafe sa Barangay Tangob. Mayo na dang coffee Mr. Milili sa MM's Body Cafe. O sige, morning lang dira. Okay, kay Limuel Di Palobos, shout out lang kay Nornel Galaura. Muna siya galing nagluwas to sa may lagran ha to. Sige. Nonel Galaura. Alin sa kay Limuel Di Palobos ang pagpanamyaw, no? Kay Yorb Quiniol, may lang pagpamate sa imodra sa Kingdom of Saudi Arabia. Warlito Nisha, good morning lang. Teresa Locsin, dra sa Salwa, Kuwait, may lang pagpamate, no? Alex Montesa, linya 66. Bopit 66. Alex Montesa, no? Morning sir Alex, Villamonte Ning, may lang pagpamate sa kay Vilmonte Ning, no? Vilmonte Ning, no? Alex Montesa, linya may ngaga sa Rex, bagulang balik kuryente, brand out, mayo lang kay nakita hingagaw. Palihog na lang ko tamyaw, kay Vanessa Mayo, ara na. Okay na. Joval Trinidad, may lang pagpamati dra sa Kabangkalan, no? Thank you so much, Sir Joval Trinidad. Antonio Cervantes, good morning lang from Oran Gestad Aroba, Norwegian. Joy. Great ko lang taga Barangay Sumaga. Halin sa kay Mr. Antonio Cervantes. Kay Kagawad Imbongjo Campo, pangapita sa maulanon nga aga. Maulanon da sa Barangay Maaw. Kagawad Imbongjo Campo, no? Sir Ronnie Gordon, may lang pagpamati. Thank you gid sa kape. Sir Ronnie Gordon. Noel Amar, si Evelyn ni Pomosino, may lang pagpamati. Kag
Antonio Flores, mahal nga pagpamati. Ara lang sa balay nila, wala biyahe, Aksyon Rex. Tamyo lang mga driver ka e-taxi. Sige. Sige, halong lang sa mga nagabiyahe da sa e-taxi. Ato lang kuno sa balaya si Antonio Flores. Ayos kay Lily King, good morning. Kag kay Melvin Finyafiel, may lang pagpamati. Dodds Dalida, good morning lang, no? May lang pagkapi-kapi da. Kay Diding Alojamento sa Antipolo, Pontevedra, may lang pag-monitor and Jonel Cartel Villote, kag Lorito Armas Bidaha, mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Sige, karon na walang iban, mahinang kalaban. Sige, daligid lang kay matagtaray pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. AM, Ronda. Doktor Pinoy. Welcome to the biggest gathering of in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamati
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pamatian na mo ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Provincial Police Office ini may kangtanan sa 38 anyos nga lalaki nakuhaan sa armas lutangho sa Banwa sang Manapla. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Yaring kaundan sa mga report ni Aksyon na Brian Morden sa detalye. Aksyon Brian. May nga aksyon na Rex nakuhaan sa armas luthang ining isa iyak 38 anyos nga lalaki sa ginpatigayon nga checkpoint dira sa barangay 1-B Banwa sang Manapla. Ang suspitsado ginkilala diri sa kay Elmer Parino, residente sa Hacienda Rifoyho, barangay Purisiba sa man nga Banwa Aksyon Rexa. Sa pagpanguna ni Police Lieutenant Lionel Adulacion kag subong man sa pag-supervise ni Police Major Jovito Buse, ang hepe sang Manapla PNP. Tigayon nga nadakpan ining suspect matapos nga ginparahan sang kapulisan. Nakit-an diri nga may ara ini sang armas luthang nga dala sa sining nga slingbag kag ginako man sini Aksyon Rexa. Wala sang maipakita nga dokumento ang nasambit iya nga suspitsado rason nga gin-confiscate gikan siya sining nga poder ining isa ka pistol revolver Pugalayta nga may 5 ka mga unod action na Fred sang bala nga wala pa nakalupok sang M16 Armalite rifle, isa ka holster diri, isa ka sling bag, lakip nang iya sini nga motorsiklo. Ang suspitsado karon na kustodi na sang kapulisan. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat kay Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sining ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya sining mensahe kagabi nga daw malabo ng istoryanay sang gobyerno kag New People's Army o kon NPA. Why na kuno tsansa daw malabo na sining sang Presidente. Aksyon Radio. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 5:15 ng atong oras. Dira sa area sang Barangay Estefania may isa diri ka taga Victorias nga si Gingging Villanueva. Ambot ko na no yang iya sining ginhimo sa kaingod ya dira no kay daw nasubrahan ka arte ining si Gingging Villanueva no nga taga Victorias. Anong saliya ka arte? Artihan klase ka tumboy ni ay o babae man ay nanong sitwasyon ini. Gingging Villanueva sang Victorias, kung nagpamati ka, pwede ka kabalik dira sa country homes, no? Parang istoryahon liwat ang concern nga ginpulukan mo sang imo sining kaugalingon. Aksyon Radio. Sige, dali gilang mga ka-aksyon. Standby, manong balik kita sa dili gilamang malugay. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Kaya ang Dr. Alfred Street
Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan.
Padayon Aksyon Radyo Bacolod sa Ang tanan sa dugang nga mga negosyo sa Bacolod nagasira bangod sa padayon nga impact sang COVID-19 suno sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Yaring kaunan sa report. Balita City Hall. Upod na kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Bayan Action Rex, again pahal ni MBCCI President Frank Carbon nga padayon ang pagsira sa pila ka mga negosyo sa Bacolod City bangod man sa padayon nga epekto kag impact sang COVID-19. Suno kay Carbon, iban sa mga negosyante ang nagahulat nga maghagan-hagan o kung magnubo ang COVID-19 cases sa syudad antes liwat nga magnegosyo. Action Rex, ginpathag ni Carbon nga may mga magagmayman nga negosyante ang nagasira bangod limitado lamang ang ila kapasidad o kung 30 to 50% gid lamang nga makakomodar sang mga customer bawod man sa ginapatuman nga protocol sang gobyerno. Ang amon nga business is down to around between 30 to 50% lang. If you already open bong mamungol ka dito. So ato na lang the open nga sige na lang. Atong sige na lang sila nag-close the ulat sila sometime siguro end of the year or early next year nga magpanaog kidney ang kuan nga ang tawo may travel na makamove na siya. Nabatian si MBCCI President Frank Carbon. Santon Plus Gold mga ka-aksyon aton gina-recommend ang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangosteen, margos with garlic, balunggay kag spirulina nga nagapanami kag nagapabaskog sa aton nga ikaayong lawas. Santon Plus Gold 100% safe kag epektibo. Ang Santon Plus Gold ang makabulig sa mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Kag syempre mag-switch na sa pinaka-healthy nga kape. Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3. Gina-recommend gid sang DOH ang vitamin D3 bangod makabulig ini pabakod sa aton nga immune system batok sa mga viruses kag iban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang healthy nga mga ingredients kangay sang mangosteen fruit extract kag reishi mushroom extract. Life Extension Coffee Mix mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang kaya rin ang recap naton sa still result. Kahapon mga kaaksyon, yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang ato sining recap report, result sang STL kahapon nga adlaw. Sa first draw, 28, 28. Second draw, 12, 17, 12, 27. Kag ang third draw, 7, 25. 7 and 25. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Kadto naman kita sa resulta sang Lotto, sa Mega Lotto 645 kag Grand Lotto 655. Yari na ang Lotto result. Yari mga kaaksyon ang Mega Lotto 645 result. Wala sang jackpot winners, mga 15.3 million pesos more or less. No? Ang madaog tasinis ang Mega Lotto 645. Sa Mega Lotto, aring mga winning numbers, 32, 11, 15, 37, 12, kag 17. Liwat 32, 11, 15, 37, 12, kag 17. Samtang sa ato sining Grand Lotto 645, sa Grand Lotto 645, 13, 19, 43, 33, 41, kag 46. Liwat 13, 19, 43, 33, 41, and 46.
Yari na ang Lotto Result. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 5:31 nga oras daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Evergreen Herbal Capsule. Anong epektos ang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginakiluan niya, ginapabakod niya, ginabalansin niya ang sistema sa aton lawas. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandi. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya at pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan.
Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Durawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang Extension Vitamin D3. Kamo gina-invitar ko gid sa aton nga free or libre nga medical check-up or clinic adlaw-adlaw diri sa Life Extension Office. Kag diri kita nahamtang sa ground floor sang Robinsons Mall. Dalas ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw nga natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Durawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year. Migrant workers worldwide, frontliners sa COVID-19 pandemic, suno kay Gob Lacson, no? Yaring report ni Aksyon Marlon Hidovia sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Marlon Hidovia. Aksyon Mar. Kahapon nga adlaw sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial, may ginpatigayon nga 2021 Migrant Workers Day celebration nga ginpamanuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson.
Ini ang patigayon paagi sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA sa buligman sang gobyerno provinsyal sang Negros Occidental. Sa mensahe sang gobernador Yagin Kabig ang mga Filipino migrant workers bilang mga worldwide frontliners sa COVID-19 pandemic. May 35 ka mga overseas sa Filipino workers negrense ang ginatagan sa nga taga 20,000 ka pesos nga bulig pinansyal sa idalom sang Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program kag sa Pinas ikaw ang Ma'am at Sir nga programa. Ginkilalaman sa gobernador ang dako nga contribution sa mga migrant workers sa ekonomiya, kalikip na ang pagdayaw sa ginahatag sila nga sakripisyo. Magluwas sa bulig pinansyal, ang mga OFWs ang ginatagan man sang gift packs from OWA kaghalin sa Voice of the Free Foundation. Ang Aksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Henvoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Marlon Hidovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. La 5:47 kay Sherlyn Di Guzman. Good morning lang, Sherlyn Di Guzman. Humalumina dara sa Barangay Tangob. Good morning lang. Madam Elizabeth Malaka Gamala. Good morning. Kag greet lang si Marilyn Beredo. Belated happy birthday. Na kahapon sige, halin sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Arman Regalado, good morning lang. Arman Regalado. No? Kay George Gargasiran, Sir George, may lang pagpamati. Thank you, Gid. Jasmine Roldan Rabilio, good morning lang. Kay Jerome Lipaya, mayong agak Rex, salamat, Gid. Terry Bintek, good morning watching from Manila. No? Kay Terry Bintek. Kay Idi Laos, dira sa Quintown Victorias, kay Nanay Isabel, good morning lang. No? Baryuga Ray, good morning lang sa Pandanon DSB, no? Kay Baryuga Ray. Alexander Habat, good morning lang sa Midasa Security Guard. Alexander Habat, no? Sir Alexander Habat. Philip Alonsagay, mayong agagid pre. Parikoy, no? Dira sa Tokyo, Japan. Parangkin Alonsagay, no? Alex Montesa, 30% sitting capacity and workforce. Okay. Kativer, thank you so much, Gid Kativer, no? Kay Mr. Daligi lang, no? Kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, dira sa Celine Homes. Good morning lang, Madam Virginia San Antonio Alpenda. Chofilo Espaniola Jr., good morning lang. Kag permi kami nga nagapamati ni Mamang buning tagda Zuntri Hinigaran, no? Kay Connie Dormitorio, good morning. Kay Milagros Morales, Elias Bandada, gapamati sa Saudi Arabia, si Elias Bandada. Michelle Sayo Gimiroy, good morning lang. Kay Erwin Di Catoria Gonzales sa Barangay Maaw, thank you so much, sir. Kag Nenfa Ibanez dara sa Barangay Tangub, mayo lang nga pagpamati, no? Si Angela Liarte gayon dato ga monitor man dira sa Bangga Tutong, Barangay Filisa, Siyudad Sang Bacolod. Angela Liarte gayon dato. Manjorni ho, good morning lang. Kay Mon Lisay, Chamba. Chamba. Rowena Castillo de la Cruz, may lang nga pagpamati dira sa Purok Masagana, Barangay 6 diri sa siyudad, no? Rowena Castillo de la Cruz. Kagay Otay Benedicto, ka happy birthday lang kay Norbing Hinubata, adlaw-adlaw ga monitor sa imong nga programa. Salamat gid Sir Otay Benedicto. Kay Lily King sa London, good morning lang Lily King. Ami Agustinis Baron dira sa Cobay La Carlota, kag tamyaw lang si Marlene kag Nong Jerry sa gapamati sa Cobay La Carlota. Halin sa kay Ami Agustinis Baron, mga kaaksyon. Ayos. Tamyaw lang ni Jinky Dialagdon dira sa USA, sa kay Emma Abaluna Ababaw diri sa Tangob, no? May lang pagpamati kay Emma Abaluna Ababaw. Kay Alma Uligon, si Rila Samar Aguilion, kag Michelle Montelia, kag Bonbon Bicos ang Ottawa. Kag kay
Melanie Rihon. Salamat gid. Alin sa kay Jinky Dialagdon ang pagpanamyaw. Ayos, sige. Sa kay Tunik Nualda, may lang ang pagpamati. Tunik Nualda sang Kagnuelda family. No? Family. Kay Blondie. Blondie. Ohio, gozaimasu pre. Alin sa kay Philip Alonsagay. No? Sige. Madam Virginia San Antonio Pendag, tamyaw lang sa iya nga umaga do. Kay Roslyn Bison, birthday niya subong. Happy birthday, Roslyn de Bison. Birthday Ayos, sige, dagang salamat gida. Ayos. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 5:51 at oras kadtuan taneng balita ni Aksyon Eden Abuso. Wala yun talaning balita sa patrol. Antes kita kuha sang dugang pangamang information. Nahuntanay si Aksyon Eden Abuso sa patrol sa sining mga tinion. We have Aksyon Eden Abuso sa patrol naton nga balita. Balita sa patrol. Aksyon Eden, good morning. Aksyon Rex, arestadong siyam ka mga persona sa bypass operations ng Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental sa Barangay 5, Siyudad sang San Carlos. Ama nadagpan ang Musanday Dominio Navales, Encarnacion Shabok, Perlin Mahinay, Joseph Hamili, Dari Jane Navarro, Juanito Manate, Rona Egonia, Joel Kanaman, kag Leslie Luwage. Nagkumpiskar sa mga otoridad ang 15 tanan ka gramos ang ginasuspetsohan shabu nga nagabalor sang 102,000 pesos nga drug paraphernalias kag bypass money. Ang ining mga persona nga nagkaladagpan ang yara naman karon sa kustodiya sang San Carlos PNP. Sa siniman nga panahon, importante ang ikayang lawas. Agad malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santon Plus Gold. Kaya Radio. Aksyon Reports, first portion. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 5:54 ng aton oras kay Marvin Longno, may lang pagpamati. Watching from Saudi. Saudi siya. Tamyaw lang kay pamilya Longno, kag pamilya Balinas dira sa Barangay Bata, no? Halin sa kay Marvin Longno ang pagpanamyaw. Kay Edith Tolico, good morning lang. Ed, good morning kay Edith Tolico dra sa Sienda Guanson from Tolico family, mga kaaksyon. Sige, daligid lang, standby mga kaaksyon, manong balik kita sa diligid lamang madugay. D3 Bayo, dako mabulig siyang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo tambal man sa ubosipon kag hilanat. Tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kaginadulong man sa aton sang DTX 500. DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig panubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya bisin charantin kag polypeptide. Sa panahon sang pamalatian, tinanglano naton ang tambal para magbakod ang lawas, mabakod ang organ, dire kag magasulod ang kinanglanon sang DTX 500. Gamito naton ini adlaw-adlaw nga tanan. DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Ang inyong mabatian isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sang natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan.
Aksyon Reports, first portion. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid sa inyo sining pagigupod. Standby na sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Igasunod na sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Ako ang inyo sining Aksyon Rex Kantong sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Salamat sa inyo sining pagpakigupod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,